Ginkondenar sang Senate Minority o kon Solid Block 11 o kon SB 11 ang pag-boycott sa majority block sa session sang Senado. Sunod sa minorya, wala lang sang bisan courtesy o kon basic decency ang majority sa pagpahibalo nga wala sila sang intensyon nga mag-convene kahapon sang hapon. Sa joint statement sang minority senators, ginpahayag nga ining unang ation sa sulod sang dinekada nga wala nag-obra ang Senado bangod wala nag-abot ang presiding officer. Bisan sa tion nga may bagyo kag may pandemya sa minority, ginsuspend lamang ang trabaho bangod sang necessity o kung bangod kinahanglan pa is-set up ang sistema apang hindi bangod nagpili ang liderato nga mag-boycott. Suno pa sa minorya, nag-boycott ang majority bangod ginaresto si Jinggoy Estrada. Dapat suno sa ilang nga hindi paghingion sa publiko nga patihan ang linyada sang liderato nga sulit-sulit nga nagabali kung ano ang matuod. Suno sa minorya, ang gusto sang mayorya amo ang apinay kag hindi prinsipyo. Ginaligar man sa minority nga gusto sa majority nga mag-upod sila sa boycott, pahipuso ng Senado kag gamiton ang minority agud nga mapabili ng Senate President sa pwesto samtang nga ginalikhawan ng test of numbers sa floor. Bangod sa among hitabo sa kahapon, wala man sang sesyon, gani wala man sa may naobra ang mga senador sa apat ka mga hagna lakip na ang paghatag sang Philippine citizenship kay Benny Boatwright III nga yara mismo sa Senado kahapon. Base sa ginbulgar ni Senador Rafi Tulfo, ginpatyan sila sang aircon kag internet samtang yara pa sila sa sulod sang plenaryo kahapon. Pinatayan kami ng aircon, pinatayan kami ng internet, pati yung CR, aircon sa CR, pinatay na rin. You see? Ganun na ba kababaw? Yung mga nangyari sa Senate. Sa ngayon, dapan-dapa na ang Senado sa imahe. Ang ano mangyari? Lulubog ba kami sa lupa sa sobrang pagkababa yung nangyari ngayon sa atin? Wala namang any member of the majority doon kanina eh. So lahat kami 11, nandun kami sa floor. So, nagantay kami after more than an hour, all of a sudden, biglang uminit, nagpapaypay na si Senrisa, and then lahat kami, nawainitan na. Yung pala, pinatayan kami. And then, gusto namin gamitin yung internet, pinatayan na rin, wala na rin. So, pumunta yung ilan sa amin sa CR, wala na rin, mainit na rin. Si Senator Rafi Tulfo, ginbilin man sang minority ang pamangkot kung ano naman ay hanang himuon sang majority sa masunod nga duwa ka session day sa gud lamang malikawan ang katanay sang numero sa floor. Matapos nga naaresto si Estrada kag nagpalagyo naman si Senador Bato, patas na subong sa 11 ang numero sa majority kag minority sa upper chamber.